127 ka mga pasahero na rescue sang Philippine Coast Guard matapos nga nabali ang timon sang sakayan nga ilagin sakyan. Mapadulong kuntani ang mga pasahero sa mandaon masbati sang naguba ang sakayan bangod sa mabaskog nga balod sa kalalawran sang Ulatayan Island, siyudad sang Rojas, Capiz. Hilway nga nagbalik ang tanan nga pasahero sa Kulasi Port matapos ang malapit isa ka oras nga rescue operation. Dakop ang Iloy nga nagbilin sang ginbunag nga lapsag sa kilid sang karasada sa Tigayon, Kalibo, Aklan. Nagpalagyo pang Iloy nga sospek sakay sa motorsiklo pero sa ulihin na Tigayon gid nga madakpan kag gindala sa ospital. Na-rescue man ang lapsag nga isa ka baby girl kag gindala sa Aklan Provincial Hospital. Hindi pa maistorya ang Iloy kung ano gid ang rason sa pag-abandona sa kaugalingon sini nga bata. Ginpasangkad sang Seaport Interagency Drug Interdiction Task Group ang kampanya kontra druga. Katuyuan sini nga wala sang dako nga supply sang illegal nga druga nga makalusot sa Iloilo samtang nagahilapit ang Dinagyang Festival. Una nga gininspeksyon sang team ang Iloilo Fast Craft Terminal sa Progreso, Lapos kahapon. Kay nasang aga nagpatigayon man sa inspeksyon ang Airport Interdiction Unit sa Iloilo International Airport. Ginpatigayon ang random paneling sa mga bagahe kang cargo sa mga pasahero. Wala sa illegal nga druga nga nakita ang grupo sa duha ka separado nga operasyon. Arestado ang duha ka lalaki nga ginapasuni nagsulod sa farm sang maestro nga si Eliseo Escopete sang Guadalupe, siyudad sang San Carlos, Negros Occidental. Sa investigasyon sang kapulisan kapin 70,000 pesos ang balor sang gamit nga gintaban sa mga sospek. Kasong robbery ang ginpasaka sa duha.